are not useless. They may not totally prevent the spread of the virus, but at least they help ensure social distancing protocols. Maginutok naman tani sa jeep. This is just a temporary fix to quell the cries of PUJ drivers and operators. The main issue here is the unreasonable oil price hike that our government can't seem to control. This DOTR order only shows that the government still favors capitalists and oligarchs to the point of compromising public health and safety. What happened to prevention is better than cure. Why are we letting our guards down when the cases are still increasing? So, una, ginambal na din at hindi useless. Pwede siya mangin punto nga para to ensure sang social distancing. Pero ti subong amo ini ang kumbaga hulo hampol sa bukol no nga pagwa sang Department of Transportation nga ti syempre sa mga local government units no may suportahan nga ti okay kakasonta na yung mga barriers kay in fairness sa mga drivers subong nagapiyay sa katasang presyo sang gatong insakto na nga hampulan ni sa bukol kaya main issue dapat ang gobyerno amo ni blang inabal naton pagwa iya sang ma-i-amend ang kasuguan naton no nga nanungod ni sa all deregulation law amo giniya dapat which is dapat giniya tutukan ganito kun halaton ta na san upa no? So this time, pero we have to take note of this, wala ga increase, no? Hindi increasing ang number subong sang in fairness sang COVID because ang infection gani kapon ni nagdugang 1,700 driya sa aton sa Bacolod naga 2 digit lagi kita nubo lagi man yang kaso. Pero insakto na kay ti base ang ang aton man bala nga interpretation nga maginutok na kita sa jeep no because 70% gyapon ang capacity so dapat no sa mga drivers aware kita sini hindi man paghambal ka kakas barrier base ko na ga iniping-iping ng mga pasahero nyo hindi 70% ang capacity so which means kung biyente ang inyong capacity let's say for example kung biyente ang capacity nyo dira ti 14 lang pasakya no kay ti 70% yung tsakto bumbaan tani no kun pulo ti 7 pasakya so amoy na hindi ta dapat no nga magpinagusto na ta kay amo nang iban hindi man tanan pero kabalo ko mga disiplinado naman ning karabanan nga mga drivers so ang tendency naton no sa ato nga mga kauturan kaga sa ato nga mga kabombo nga magpinagusto kita. So iba naman diriya happy because yes, face shield ang sunod. O galing sa face shield, ginamando niya sa national government. Kita lang diri only in the Philippines may face shield. Iba rin nga ba negosyo na ginikayo. Pero ang face shield, although dugang na nga protection sa aton, yes, true, mayo man. Pero sa subong nga sitwasyon, pwede ayan nga makakas na. No? Pero kung malabot na nato ng herd immunity, I believe so na gidya. No? Ang aton lang diriya nga kita tanan, we have to be very careful, no? Extra careful kita sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. No sining sitwasyon naton subong no although manubo na gid man niya ang kaso naton sang COVID pero mayo naman na kung malabot na gid ang herd immunity bao excited na kita tanan para magbalik man kita sa ginatawag nga new normal man di bla magbalik man kita iya sa ginatawag man nga new normal sa aton iya nga mga kauturan. Anyway, okay na no? Lain-lain na reaksyon, madamong na happy, madamo man ang hindi na namian because gusto gyapon ng safety and we do understand that, no? Syempre, sino bala ang hindi gusto nga mangin safe, di ba? Sino bala ang hindi gusto nga sa subong nga sitwasyon nga mangin safe kita, sus isa lang niyang kabuhi ta, so dapat proteksyonan naton, di ba? Ang safety gid naton permi amo ina ang must be our utmost priority sa anuman iya nga bagay no kun one step ahead kaya why man madula sa imo inablang hindi ka lang niya magkumpiyansa mayon na lang na sang nagakumpiyansa ka. So which means dapat nagapa-vaccine kita kung nasa binanungod niya sa COVID
Or, di ba, dapat rin sa atin sa Bacolod, pila? 16% sa pinaka-latest to kahapon. Naghahambal ang EOC, 16% na lang. Ma-achieve na naton, ma-attain na naton ang herd immunity. So 16%. So, kabay pa. No, let's all cooperate. Okay? Sige. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan naton sa mga nakadumdum pa. No, i-recall naman naton ang history sang al 5 de Nobyembre. No, ma-recall nyo pa anong natabo during that time sining al 5 de Nobyembre Negros Revolution way back November of 1898. Naangko naton ang ining kahilwayan nga ginatawag no sa aton iya nga mga kauturan. So 1898 madugay na ini nga tinion, pero ti syempre ang history gani ang mga importante nga mga istorya no sa aton nga lugar hindi gina naton dapat pagkalimtan. Amo gid na iya bomboan ang tawo, ma-comment gid na iya, kun wala comment wala issue. Inchakto gid, no? May mga hara na abi, damn if you do, damn if you don't, no? So for the sake na makakomentar lang niya, no? Hala, birahada. Hati, we have our, right, no? Pagtawag, may freedom kita, right of, sa pag-express sa aton iyang tagsa ka mga, kaugalingon, no? So, i-express nato na. Why man importante? Basta why lang na nagalapak sa imos ni isig ka pareho. Why gid problema? Haligi kisabla, isambal sa iba sa social media, susperte gid siya. Kadamo sa mga maalam, kadamo sa mga walking encyclopedia, kadamo sa mga na lang, no? Kasi syempre lain-lain man taya bringing, lain-lain taya pagtawag, inablang pananawan, pero kabalo man kita of what is right and what is wrong. Di ba? Kainchindi man kita kung nakalapak ka na sa pareho mo or hindi. So, kainchindi kita sina. So, ang pinaka-importante, diri sa kalibutan, fair lang ta. No? We are entitled of our own opinion, but make sure ang inang opinion naton hindi na iya maka-damage sa imos na isig ka pareho. So kung gina-express mo lang imos na kaugalingon, why not? It's your choice, it's your freedom, no, nga ginatawag. Importante, wala ka nakagalapak, no, sa kinamatarong dira, sa diretsyo dira, or sa imo isig ka pareho. That is a very basic. Para nga do ka peaceful ang blas ang life ta, no? Do ka peaceful ang blas sa pangabuhi ta. Pahilayo ang mga toxicity nga ginatawag, no? Sa ka-cruel sa nagakalanabo sa kalibutan. We have this virus pangadaan, so tapos amo pa kita sina, no? So meaning iano na nato na paiway para nga do ka peaceful sang aton iya nga pagsinalayo. Anyway, sa aton nga mga kabombo, hambal ko na gani, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga panatuntunan, diskusyon na naton dugang nga balita, ang pila sa mga programa, subong sa selebrasyon sang al 5 de Nobyembre. Sa aton lang, nga pagpanabalik. Dahil lang kida, standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang Okay, sige, balik sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition, sa ato niya mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo. Again, today, Negros Revolution, no? Ano ni gani pagtawag? Ang celebration naton, ang anibersaryo sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton al 5 de Nobyembre. Na siyempre amo ini siya ang decisive Filipino victory sa mga Negrosanon, nag-surrender sa ang mga Spanish troops, no, kag that is why nga nangin madinalagon ini, no, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo sa panguna sa mga leaders, no, commanders Anisito Lacson kag Juan Araneta. So amo ni dapat, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ano ni gani pagtawag sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, dapat to we have kinahanglan dumdumon man naton ni, no. Si subong diriya sa aton sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, local holiday sa sining pagdumdum naton o sining selebrasyon sa 5 de Nobyembre. That is why sa celebration sini today mayara sang programa man nga paghiwaton. So ginadumdum naton, no, sa aton iya nga mga kauturan. Amo ni during that time nga ti abi sa mga Espanyol, ang mga amakan to nga mga ginapangpasan to kag mga ginahimo to nga mga ano ni abi nila mga tangke di gira mo nga ganaga lusob ti mo man nag surrender man ang mga
Espanyol diri ti gali kay ano lang man to, ang mga amakan gali, no? So that is why nga naangko naton ang kahilwayan man. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, that is why mayara kita subong no sang al 5 de Nobyembre. So, ang sa ang sa Silay City, no, ang si Anisito Lacson kag si Nicolas Goles, amo tong mga deputy commander, and sa pihak naman sa Bago City si Juan Araneta, no. So amo ini no ang pagdumdum naton sang al 5 de Nobyembre. That is why nga may celebration kita subong. So every year gid na siya ha ang ining ginatawag nga Negros Day. O dire mo yung makitaan kung nag-ugyon niya bala. Maski as up to now, sa pag-ugyon niya sang community or paghugpong sa mga pumuluyo, mayara kagid na iya sang kaayuhan nga matuga, no? Amo ginayan pinaka-importante. Subong hindi kinanglan nga mag ano ni gani pagtawag, mag pinaindis-indis pag-ilinaway because kung mayara sang unity, mangin productive gid na iya, no? That is why ma-apply ta man tanan sa mga day-to-day life naton, no? Even sa social media nga ginatawag, ngayon blang duway katimo ya opisyon makomentar ka nalagyan yang makomentar, no? Tiya mo na ba nila, dira na masulod nga ka-toxic maniman. Ti ang iba nga ba, hindi tabla sagi basa para nga hindi ka matakan. No, amo sina. Anyway, sige, Bombo Anthony, balikan naton ang dugang pa nga balita sa patrol sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So medyo relax lang anay kita subong November 5. So ambad ko na gani, it's a local holiday. So sa may mga opisina, wala na opisina. Especially sa mga pero iba nato yung mga kauturan like kinanglan nga magtrabaho gyapon, so kinanglan magmalata, so amo lang ni kay maulanon nga daan ang aton iyang tiyempo man sa subong iyang aga. So do ka nami lang iya tulog, no, or do ka nami lang iya sang bulubirikutot sa subong iyang aga. Sige. So chikero naton sa aton iyang mga kauturan dugang pa nga mga balita madulong sang patrol. Mga reaksyon din sa mga kauturan nato na hanungod ni sa ano ni gani pagtawag sa barrier nga ini. So okay, sige. Manya ang ibanda nga jeep ang gagisio ng mga plastic sige lang biyahe labi na gid sa banago nga ruta at mayo naman subong ama pang kakas na so pangkwaon na lang na kay lubog-lubog na ang kalabanan nga mga buyers wala ginalimpyuhan lubog pa sa antipara ko sorry lang da sa ila so mga reaction iba naman natin yung mga kautulan do hindi pabor pero ti subong kung anong ginamando sundon ta lang. No, pag magkambal nga 70% capacity, disiplina dapat muna lang nang-i-instill naton, no, ang discipline. Sige, balikan naton si Bombo Zil sa piyaka linya sa dugang pa nga mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Bombo Liani Zil Minardo, please go ahead. Bombo Zil? May bypass operation naman yung ginapatigayon man ng Police Station 7. Mayo man aktibo ang mga kataputasang kapulisan mo ang pinaka-importante sa tanan. Inablang aktibo, maka-responder, mayara gid ginatawag na police presence. Amo ginang pinaka-importante, no? Kay para nga kuno no man tong mga posibleng mga krimen, no? Ti at least hindi taya kumapunggan basta pwedeng mapunggan, no? Debla? Bombozil, please go ahead. Yes, sa Bomboan, so isa ka persona ang nadakpan sa ginapatigayon nga bypass operation sa nga police station na 7 na Bomboan dito sa puro pagkabugaso na barangay Mansilingan. So ang suspetsado ini mo si alias Tuwing Bomboan. Si Ronquillo ini ang iyang pangalan na Bomboan o na si yes dali lang na Bomboan ko. Okay, sige, no. So
ang ining pagbaligyan ay bla sa illegal na droga kung sa mahambal ka man sano pa ni matapos man tiba na gambal ni matapos kun ang mga puno-puno hindi kaya magkaladakpan pero kung kisa ko mga tiningi-tingi do ano man pero importante ga-operate man maski papano kag ang visibility gid no sa aton iyang mga katapuman sang kapulisan. So chikaron taha ang ining dugang nga detalye sa patrol sa kay Bombo Liani Zil Binardo. Bombo Zil, please Yes, go sa ahead. Bomboan. So, ang suspitsado, gintilala kaya Philip Aroncillo. Philip Aroncillo, 38 anyos, ini siya Bomboan, kag-residente man sa nga puro Kabugwaso na barangay Mansilinga na Bomboan. Susunod kaya Police Station 7 na Commander Police Captain Elmer Bonilla sa Sadso, Bomboan. Si Aroncillo ini na pasakaan na sa nga kaso no angot man ini sa pagbaligya sa illegal nga droga pang nakagwa o kung nahilway ini sa prisuhan matapos ini maka-avail sa nga plea bargaining agreement sa Bomboan. So antes ini madakpan si Aroncillo kapila man ni ka bulan ang gin-monitor siya sa nga Police Station 7 kay nakuhaan ini siya o kana natigayon ini siya Bomboan nga madakpan no kaga nakuhaan sa nga masobra 47,000 ka pesos nga ang illegal nga droga sa Bomboan kaga ka mga kwarta mano kag iban pa ini nga mga bypass item nga ginagamit sa paghupot o kon sa paggamit sang illegal ang nga droga Bomboan. So ang suspitsado sinisubong Bomboan yara na sa kustudiya sa kapulisan sa Police Station 7 kag nakatalana ng pagasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 Bomboan. Sa Bomboan para sa dugang nga detalye kag impormasyon pamatian natin si Police Captain Elmer Bonilla. Handa kita sa bypass operation dira sa area sang puro Kabugwaso na barangay Manslingan. Kung sa DNT gayon nato na dakpan ni aton nga subject sa bypass operation nga si alias Sawing, and lately nakilala naton nga mo si Philip Aroncillo. Kagang upod niya siya bypass operation naton kamo ning iyang live-in partner nga si Jeremy na presidente man sang nasambitan naton nga lugar. So na-recover natin ni sa iya ang ginasuspitsahan nga siya buo kung ni siya ginatawag natin nga methamphetamine hydrochloride more worth of 47,000 na niyang street value kagang bypass money natin nga 500 pesos. Kita sang siyam ka long hit sa siya sang ginasuspitsahan nga siya buo kag subong man ang bypass item. Subject on sa bypass operation, previously nadakop man niya siya sa bypass operation man sa mga 2017. So ini siya persona na nag-avail niya sa provision kung sa di nag-report niya sa iya nga provision officer every month. Kung galing sa pagmonitor sa atong kapulisan dira, kag mismo man na pumuluyo sa purok nagatawag sa station ngayon ng persona nagbalik naman sa pagbaligya sang illegal nga droga sang pagwa niya. Baliti yung kaso niya kung ma-file na natin na buwas ilaban-laban sini ma-revoke ni siya no kag padayon ang additional nga kaso ma-plus ni sa iyang kaso naman siguro. Depende naman sa korte kung paano mag-determine sa kaso nga i-file natin sa iya. Legal, Section 5. Section 5, 11, 12. Kag subong naman, filean man natin siya sa Section 5, 11, 12 man sa gihapon. Mga pila ka lang na siya i-monitor niya, sir? Sobra na ni siya actually bulan, no? Kay damo na ganing reklamo ni sa aton nga daw kalawig na way pa siya nadakop kay pinakapilatan siya gin-attempt nga dakpon o galing lang kay sinilamang natin nga simana nga tigayon ang aton nga bypass operation sa iya. Dira man mismo sa area sa Kabugwason kaya mga parokyano nagakadto naman dira kag sulod sa balay. Kaya kung isa dira man nagamit sa balay or makuha sa item ng lakat. Pagkabig ni siya, sir, SLI Chapel. Ati subong kay gamay naman ng item sabi nga na-recover natin siya kay most of them na-redispose na. So isilay mo ni sa gyapon.
May bata na sila sa live-in partner. Bali sila, why ni sila bata pero ni live-in partner nga previously nga dito nagapuli ni sila barangay 27 kaga may live-in ni siya kuno. Nadakpan man na dito sa area sa police station 4 sa kaman kaso eh. Duwag sila galiga, ano gidya, sa illegal drugs. Illegal drugs. Kagti subong naman eh. Yung yakalipin naman. Kaman gapon eh, baligya sa illegal nga droga. Sa San Oni siya, Bombo Zil? Bombo Zil? Bomboan. So, Ah. sa nga kagapon ng inabomboan. No? Yes, sa bomboan naging patigayon. Saan kagabi sila nagpatigayon sang bypass? Kagapon ng bomboan na patigayon, ini ang bypass operation. Sa kapon na bomboan. Okay, sige. Anyway, sige, Bombo Zil, salamat, Ged. Sa bomboan, amo yan sa balita-ikan sa patron, ini si Bombo Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat, Gid, sa unduga nga balita, no? Sang patrol si Bombo Lianizil Minardo, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Sige. Yari na, ato mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Yes, Bombohan, Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning. Kamusta na ang mga balita, Bombo Radio Bacolod? Saliwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Una pagwa diri ka hapon man or kagabi sa Executive Order 52 si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunaria sa revoke sa mga requirements sa paggamit sang permeable or plastic acetate barriers para sa tanan nga public transportation diriya sa amon sa syudad sa Bacolod. Kay dibla ang DOTR nag-release ang memorandum nga 70% ng capacity sa mga di publiko PUJs nga mga sasakyan, mga jeepneys kag akakaso na lang ning mga barriers nga ini. So that is why amo ini ang nangin rason kun nga nagpagwa man sa executive order si Mayor Bing Lunadia mismo kahapon nga adlaw. Kag today, November 5 al 5 de Nobyembre, diriya sa amon local holiday diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Amon ning mga heroes namon diri sa province of Negros Occidental during November 5, 1898 nga nangin madinalagon sa mga kwanbla pagsakop sa mga Espanyol. So gina commemorate ini subong adlaw. So may araman sa programa nga patigayonon diriya sa amon sa may provincial capital. Kag subong man sa libang panamon nga balita, ang Civil Service Commission gindinay ang motion for reconsideration na gin-file sang Basiwa Board of Directors batok sining 59 bala ka mga anay Basiwa employees nga nag-file sang kaso kay para sa ila ginpapahalin sila during that time. Tinga panindugal ang mga Board of Directors nga redundant na ang ila sining posisyon. So today or kahapon nga daw nakabaton ni sang isang resolution ang kampo iya sa mga complainant nga nagahambal nga gindina ito ang MR sa mga board of directors, no, kon Basiwa Board of Directors. So muli so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Bacolod. Check man natin karon, Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Welcome ka, good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard. Ang mga nagapauna namon nga mga balita, Rizamon sa Banwa San Kalibo, Isla ng Boracay, kag Bilog na probinsya sa Naklan. May kantanan sa nanging tourist arrival namon dito sa mga may isla sa Boracay, nakalista, no? Bali ini ikaiwan matag-at yan ni istabla sa nanging tourist arrival namon, subo na dagon matapos sa ginbira, kita sa ini nga pandemya dala sa COVID-19. Based to sa data, nagabot sa
pagbisita sa among nga bantog isla sa Boracay sa sulod lang inano sang isa ka bulan from October 1 tugtog October 31 subukan nagon. Ang una to nakalista kami sa pinakamatag-as 35,108 no sang naligat so nga bulan sang Hulyo. Pero na tayo yun kanina kung why kami maipaidalom sa ginatawag MECQ or Modified House Community Quarantine. Isubong nga daw ari kami din sa natawag alert level 2, okay na no kag tayo yun ang matabok kag pagbisita sa mga turista dito sa aton nga may isla sa Boracay. Kag ginasaligan sa Tourism Department sang LGU nga magadamo pagid ang mangin bisita sa Boracay o magabisita sa Boracay sinigadag-on bago siyempre magahilapit na ini nga bulan sang Disyembre dito mag-spend sang ilang mga vacation ang iba na to magkigmanguran kag sa palabuton nga magnagon. So expected nila nga mas pagid nga magataas ang mga tabok sa amon nga may isla sang Boracay. Isa karon at titag bukas ang siyempre Boracay sa mga turista nga fully vaccinated except lang sa mga taga-probinsya sa Antique, Capiz, Imaras, Iloilo Province, kag Iloilo City hindi naman pahita sa mga ginatawag negative result ang RT-PCR test. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita subong nga November 5 daw mag-apply star sang ginatawag pagpangbakuna no sa mismo nga A3 PIDYA no PIDYA ang aton din nga provincial health office dito sa amon nga outpatient department OPD sa amon nga provincial hospital kag ginapadumdum nila nga sige no nga ang natawag online registration nga magbisita lang no sa Facebook page ang Piso Aklan kag i-click tira ang link no para at least makarehistro na kag mailakip sa pagpangbakuna sa nagedad 12 years old to 17 years old nga mga klano namon dire. Kag sa dugang pagit namon nga mga balita ginadesider subong nga pailan ang duha ka mga kababayan way naging papalangana no ini nga duha ka kababayan bali nagkaedad ang isa 24 years old kag isa 38 years old no kag mga taga Banwasang Kalibo ini matapos in reclass sa sang management ng isa ka grocery store man ang 24 anyos nga babae na ang cashier kag ang 39 years old or 38 years old nga babae man ina ang kakonsaba nga bala no nga naggrocery to nagpamakal sang mga chichirya kag duha ka sako sang bugas kag iban pa tapos ang ginbayad to 200 plus no samula nga cashier kay ginpass man ang tanan nga mga items pero iban tong items ang gin-declare. So nagalabot lang 200 pesos ang ibayran. Natonotisiran sang management gintawgan sa otoridad kag ginadala sa among police station para mapaistikar ang inang aduha kagamo to no klarong-klaro nga nagpanggid no nagplanong doha may kunay balance bilang nga natabo desider nga mag-file sang nakaso ang nasambitan nga management no sa inang aduha ka mga babae. Kagamo lang niya ay mga nagapawala namon nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo, isla sa Boracay, kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Kalibo. So, sa mga balita diri sa amon sa Bombo Radio Iloilo, ang alkalde diri sang siyudad, si Mayor Jerry Tranyas, sa PhilHealth sila niya, mabayad lang sila sa ilang utang. Siguro kung katapusan na sa kalibutan, madumduman sa aton sa nga mga kabombo, aring istorya sa likod sa ni. Kundi ang Anti-Red Tape Authority nag-issue sang show cause order batok sa duwa ka opisyala sang PhilHealth Region 6 kasunod sang 690 milyon nga utang sa hospital sa Iloilo City. Sunod rin sa alkalde, kundi ang masobra na ni duha ka bulan nga nagumpisa na nagpasakay ni sa sang kaso, complete niya sa bahin sa Anti-Red Tape Authority or ATRA, or ARTA, kag sa Office of the Ombudsman.
o ay padisang sabat, o ay pasasabay na batian kay Attorney Valerie Ann Holiero, na ang Regional Director sang PhilHealth Region 6. Siling sang alkalde, siling niyang gabi, kung mag-amom lang, basi mabayad man sila, pero basis katapusan pa sang kalibutan, ano na si Mayor, pananaw niya na, bangon may mga projection nga ang syudad sing Iloilo, malubog na sa baha, lubog na sa tubig by 2050, amo nang mabayad ang PhilHealth, by may katapusan sang kalibutan. Sa dugang pagid nga mga balita, ang city diri iya wala na curfew, wala naman nag-required sang face shield. So ang syudad sang Iloilo open na, wala na curfew, wala naman sang pag-required sang gamit sang face shield kay siling sang alkalde, siling Davao ganito, okay na sila, ato na monta man di kaga ang probinsya sa Iloilo yan nagapanindugan nga may ordinansa nga angot sa curfew. May curfew ordinance. So, pabilin sa alas 9 sang gabi hasta alas 4 sang aga. Ang curfew iya sa province of Iloilo. Kag ang paggamit sang face shield siling sang gobernador, mas mayogin makasakay sa salakyan kag kamo lang nagainatubangay. Mas mayogin nga makagamit kag yapon sang face shield kun nagapati aton sa mga pumuliyong ati ang transmission sang virus, maybe sa guya mo nagapili or sa mata mo na abi, na? Amo na ang pila ka mga natanaw kag napanindugan diri sang gobernador. Ang isa pagid, kung sa syudad, ang DOTR, ang nagambal na nga dapat 70% sa mga pasahero sa mga salakyan, ang ginapanindugan sang probinsya, nga ara Japon, ipabilin lang ang plastic barriers. No, ipabilin lang sa mga salakyan ang mga plastic barriers. Mag 70% ba na nakaroon kasi sa gobernador, magambal sila nga pangkakason na kung di kakason. Amo na kay dako pa ini ang mabulig sang barriers sa mga tupad mo ang mga pasahero sa salakyan. Kag pulo na kaadlaw subong ang countdown naton sa Claire Diergos murder case. Ang aton nga kapulisan sa gihapon nagambal nga lipot na lang, gamay na lang gid, no? Isa na lang ka dangaw matumbok na, matumod na kung sino ang sa likod sa ring pagpatay kay Claire Diergos. Ang reward sa sino man nga makatudlo, sino man nga maga-witness, sino man nga makabulig sa pagsolbar sa nga kaso, o makatudlo sa mayor kag suspitsado nga ini nagdabot na sa tunga sa milyon. So far amo ni kag ang mga ang subong kundi nakumpisa na kami diri sa syudad sa Iloilo sang vaccination for minors sa probinsya ya subong no, ang kick-off vaccination sa Alyosan District Hospital sa Banwasang Alimudjan. So far mo ning mga balita diri sa amon, diri sa probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo. Abi check nato na ang koneksyon ta Bombo Radio Rojas. Okay, no, alang-alangin naton sa ning Rojas. So far mo naton diri mga balita bombohan kun mag-amo ning sitwasyon nga kun gina aktuhan na sang arta ining hulag sang amon nga alkalde diri regarding sa pagsukot sining PhilHealth. Pero kung nangamon nga Mayor Gambal, yan na pa ko. Sila nga mabayad man sila siguro ni kung matapos ng kalibutan, bomboan. Ay, ang PhilHealth nga ni bala nga issue, no? Kadugay-dugay na ganyan nga problema. Diri sa amon sa may syudad sa Bacolod, nabubuling ginapyait sa mga, mga hospitals. Diri nga doka halaso-halaso naman gani because of sa siniman nga COVID, amo na. So, amo pa ng problema sa PhilHealth. So, insakto man, nabalang doka frustrating man guro sa bahin ni Mayor Jerry Treñas. No, grabing pananawa ni Mayor, no? Pero si Mayor Treñas, na-notice naton, Bombo Richard, kano sa iya, no? Inablang, okay na, why na face shield? Amo na, why na, amo nito ka, kay Mayor, no? Kainablang, do gusto niya mag-adapt yung tiyempo kay, di ba, ang kalabanan natin yung mga kautura, naghahambal nga, tani kakso na lang ang face shield, kay mati, kita lang man diri sa Pilipinas na nagapatuman sang face shield mo, Bombo Richard. Aggressive yamon, Mayor de, pagambal ya kakason, na nga, dulahon, ng curfew. Sabi mo, subong aga, pang-check namon di sa Kalye Real, kag sa syudad, ning nagabaligya ni blang may rural lamisa, kung kagahon nga
nga nagapaninguha man sa legal nga pamagi, nakabinta ang yuho, masas dulunggal mo. Siling nga mayo niya, kay nagdamo-damo nagawang tao, madamo naman ang binta namon. Kag sa sining amo ng panindugan sa alkalde, siling nga ti, buron na nga dahil mata sa iban, tabunan mo pagid. Mo na nga dasig yung mag-akto si Mayor, kita mo. Ang amon nga vaccine rin ang legal, kalalawas lang mo. Kung pwede pala nga lapit-lapit ka mo ng kagula tabukon, pwede di makapabakuna. Kahit ginapang diretso ito sa iban sa nga mga manual, kadabot sa konsepsyon ito nga kung isipon, mga isa ka oras, kag 20 minutos, kadabot ka sa konsepsyon, kalibo? Namin kaya kaliman dira sa inyo, no? Kay kung ano ang daw ang gusto sang kadagayaan dira sa part sang Iloilo, muna ang ginapatuman man da sa inyong kalde. Di mayo kung mga kusinano, manang dapat daw hindi man na daw ginawa nato ng best example man bala para hindi man kapareho sa ibang kung ano to sa ibabaw mo lang to, kung ano ang ginapatuman mo lang man to, no? Pero siyempre may siya dira ang nakakita kag nakapano kung ano daw problema. Let's say muna nga face shield, no? Daw diri sa aton sa Western Visayas, diri sa amon sa clan majority no compliance man lang man kay kung magsulod to sa among merkado publiko or sa siinman nga mga department store ang laban-laban facial pag sulod mo to sa sulod na daw ginahimo lang nga hard ground. Way nagkatulao naman matuod kag tubli ingat na nga kagabalan naman sa iba nga kung paano magsunod sa natawag health and safety protocols. Kag mayo dira sa inyo kay nagabaha ang bakuna kag naman nakaka-proceed ka mo da, no? Ang damo nang nababakunahan nyo. Diri sa among daw 50-50 kay siyempre kung isa nalaktan mo sa politika, Bombo Richard. Gusto gidya diri sa amon sa Iloilo kag sa probinsya. Kamangin maayo ang Christmas sa mga pumuluyo. Anyway, pag-ambal sa presidente, ito nga dapat tukbulon ng mga local government unit kung bastante lang ning bakuna di sa amon. Sadto pa. Dugay. Tapos nga napang bakunahan mga tao di. O galing kayo sa nagligat, dito man sila nagsentro sa Metro Manila mo. Then Metro Manila to, ginapapanahog na sila sa level 2. At amo ng status sa probinsya sa buong. Ang syudad ta, level 3. Hindi naman kasaho si Mayor sinasang level 3. Siling niya, paano uga pagi kami sa level 2, Bacolod? Gani man, believe no, kay Mayor Jerry Treñas, ti kabay pa mo lang man ginang pinakapunto, may kauturan pa, nakapoy na ni sa COVID nga ni Bombo Richard, no, kung mas maayo gid malabot at ng herd immunity, kundi do mangin merry man ang aton nga Christmas, Bombo Richard. Amo na ang target, no, nga kung gusto sa mga pamuluyo nga mangin maayo kag ang yuhon nila, no, sa Christmas magasto nila gid sang maayo kag malibot nila may kantuan gid ang ila sin 13th month magpabakuna gid. By the way, ang presidente balagin special mention diri ang Iloilo. Abi mo kung anong ambas ang presidente, ang Iloilo prone sa brownout, pirmi lang nag-brownout, kalibo. Baw, grabe. Damo nagaling damo nang ginbantagan ang Iloilo. Nanguna to most sa Bulay kuno nga city tapos kung pagid sa brownout. Importante na ang palabuton nga kwan bala ang although nga nagkadula ang supply sang kuryente, importante na way nagamahal Bombo Richard. Wala to, diri brownout mo. Kung diri sa syudad, kibot ka lang nimo may mga unscheduled brownout. Balan mo, pag makabdan lang ni sa manog kang maulugan sang kwandi sa mga kululak ni at mabrownout ni sa probinsya, mga electric cooperatives naman to, wala to man reklamo sa tao. Bangon, permi lang nga brownout sining sa presidente, nano ning Iloilo yaman, hindi tanan ni mabansagan nga sa Bulay City, abi, brownout city naman Bacolod. Nga paborito gid kamuya sang presidente. Aw na no kung mag-brown out do ga pink ang suga niyo da, Bombo Richard. Ano ate, kay temprano pang deklarasyon mo. Sige lang hindi lang ni suga namon di pink. Alin sa mga nagabilitay nga mga Christmas paroles kag mga ribbons ne. Lunsay tanan pink di. Ang malain lang sila kung ang straight pink man kalibo. Hay. Kapwan dira dali Bombo Richard, no? Ang
Kung galinda, bati ko dire sa may part ng Iloilo, isa na kuno ka lugar nga basement to nga bati ko mga pangalabot nga sako-sako nga kwarta nga igapanagtag sang presidente. Tapos mo Richard, Damo nagaulat diri sa Sinako. Balan mo ti ang country na di ang lugar na di pink mo ti damo nagaulat siling diri gini matupa ang Sinako. Kabay pa ni nga Sinako maabot kaya mga taga Iloilo nagaulat sang Sinako. Isan sako lang na sang simento basta sako anyway, hindi na kamo pagbalikan na. Salamat yung sako Okay. sa sister station. Sige, paborito ko diyang Iloilo ni President Rodrigo Duterte, no? Anyway, why ni kita yung mga kabi namin nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace, Coelho, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio